Sa number 3, natalana ang isa pagid ka public hearing sa EB Magalona angod sa Negros Bulk Water Supply Project sa Malogo River. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson sa ikaduha nga public hearing, mayara pa man ni talakay bahin sa technical nga mga bagay sa proyekto. Pero tuyo sini nga mapatpat sa mga magatambong sa pamaagi nga mahangpan sang tanan. Ang una nga public hearing ang ginpamunuan sa Department of Environment and Natural Resources pagi sa Environmental Management Bureau. Ini nga bagay ang mandatory suno kay Lacson. Hila sa mga feedback sa mga hearing nga tuman ka technical kag may mga palamangkutanon nga luyag pagid nga maklaruhan. Kung magsugot gid man ang banwa sa amo nga proyekto sunod kay Lacson, mangin priority ang EB Magalona bilang host sa bulk water project. Dam nagpagin sining advice sa Mayor Marvin Malacon nga kung ano ang mangin panindugan sa pumuluyo sang banwa sa proyekto, amo man ang mangin panindugan sang LGU. Isa sa mga ginpalambot nga concern sang pumuluyo sa proyekto kung bala ang water supply sa agriculture kag iban pa ang maapektuhan kung matigay ini. Because for this bulk water is really for the water needs of the LGUs. No? So EB Magalona being the host, LGU will have the priority. It depends on how much they're willing to consume, no? And then other benefits from that, we're still studying that. No? I for one would like to, just like what we do in San Carlos, for every cubic meter that is consumed, there's 1 peso that's set aside for our tree planting. No? So I'd like to, if that's possible, I'd like to have one like that also in the host LGU, which is EB Magalona.